Sa Good Vibes, gusto mo mag-nature trip o kung maligo sa falls pero hindi ka gusto malawig ang lalakton, may suggestion si Romeo Subaldo para sa inyo. Manami maligo sa waterfalls pero hindi manami ang malayo nga laktanay kung nagaedad ka na. Yari, ang pila ka mga busay o kung waterfalls nga malapit lang kag halos wala ka na sang lakton. Nakabati na kamo sa Umot Falls, ini ang waterfalls sa higad sa karsada nga ara sa Barangay Santol sa Banwa sa Binalbagan. Pero para makalabot diri, mas mahapos kung mag-aagi ka via Isabela, via Barangay Mansablay. Mga 20 minutes drive lang gikan sa Isabela proper. Literally, ara lang siya sa higad sa karsada. Kanami lang tamon kung naga-road trip ka. Kung may upod ng mga senior citizen nga gusto maligo sa Busay, base gusto mo i-consider ang Gawahon Eco Park sa Victoria City. Wala labot sa kadamo sang pwede libutan diri kag sa infinity pool nga overlooking sa city proper. May Busay diri nga ice cold ng tubig. Maparking ka sa higad sa karsada, malakat sa pila ka steps kag ara ka na mismo sa waterfalls. Hindi amo sinakataas ang drops ng tubig pero matinaw, matinlo kag tugnaw-tugnaw. May ara pagani sang senior citizen nga nagalumpat sa Busay. Sa Canlaon City naman may ginatawag nga Inyawan Waterfalls. Ara sa Google Maps, literally, maparking ka sa atubang mismo sang Busay. Sa barangay masulog lang ini, sa tiilan mismo sang Bulkan Canlaon. Samtang ga-drive ka pa saka, ginaatubang mo kag gina-enjoy ang view sang Mount Canlaon. Pwede man ini masulod sa motor o kun bike. Ang tubig diri gikan sa ibabaw sang bukid. Tawag diri sa mga lokal, dam site kamayara sa dam sa idalom. Ang Busay sa unhan lang sang dam. Sa kada magbisita kung maglagaw sa sini nga mga lugar, hindi manguha kag magbilin sang bisan ano nga mga bagay.